Libre karon nga daw sang Huwebes, Petsa 29 sa bulan sa Desyembre 2022. Nagpakita na si Haring Adlaw. Maayo na nga ato sa nilakat pa sang panahon niya makabran, no? Kaina, although pagbugtaw na to, no? May mga pagpulo panalithi pa. Pero sa tapos kag nagtakop sa Sidbon sining hapon niya makabran, no? So nagkuan gid, no? Tirhagid kag syempre nag-ayo ang aton sining lakat iya makabran sang panahon. Sa Benito City damo naman kay na ang nakapaningkay singkay sang maayo. Pagod man sa sining pagkuan ano sang tiyempo naton, no? Ang konsidente nakakuan naman kita. No, nakapawayway naman kita sa ululan kag mabasa nga magadala, no. 6 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Last day sa opisina iya makabaran sang gobyerno kay buwas pesta opisyal pagka Sabado petsa 31 ina, no, sa bahin sa bulan sang Disyembre, no, tuig 2022. Pagka Domingo, New Year na, entradang adlaw sa tuig 2023. Kag pagka Lunes balik naman kita iya makabaran sa bahin sang opisina. Kag siyempre mga klase may kwan pa yan, no? Klase until o kung ang pagkasi iba niya Miyerkules pa. O di sige, no? So matakop yung makabaran tuig 2022. Pag entra sa makabaran sa tuig 2023, di ano ang mga New Year's resolution ninyo? O damo naman kita mabatian niya makabaran nga mga kwan mo, no? Nga mga New Year's resolution. Kati naghambal kati ang New Year's resolution ko, no? Siya hindi na ako mag-inom, hindi na ako magsugal, hindi na ako mamulang. Oh, no? So sige, hindi na ako hindi na ako pangirida, hindi na ako magtraidor sa asawa ko, hindi na ako magtraidor sa bana ko. Pero sa unam lang nga si Manas bulan sa Enero pagkalipas sinati balik ba Japon sa nakaandan aga maobligasyon. Di ba to? Di sige, no? So mga pandurtihon naton sa tuig 2023 Oy, by the way, no? Ti kita yung makabanang panumdom sa aton sa nga mga kauturan at the same time sa aton sa nga mga kabombo. Nung hindi kiti makabanan basta-basta iya nga ti daw pinagusto na lagi kamo na iya bla, no? Sa kwan pinagusto na lagi kamo na iya sang palupok sa mga firecrackers nga magbulag ang tuig ting magbululag man ang parte sang lawas nyo, especially ining tudlo, no? Mga tudlo naton, no? Kung ano pa dira kabalokpan kita makabanan sang mga lebentador o kung mga ano nakasahi iya makabanan sang firecrackers, no? So dapat iya makabanan, no, nga magkuangi kita, no, mag-aligmat, no, sa mga ginikanan bantayan gid sa mayong inyo si tagsa ka makabataan. Kaya muli ni makabanan ang ang gabi nga pati kasako. Tiko kaysa doon hindi na nila mabantayan nila si tagsa ka makabataan to nagleo. Nagtabog ng iyang kamalagko nga sangang tudlo niya. Kaya nalokpan niya makabaran sang lebentador. Kagaganagan man sa pag-inom sa mga makahulubog iyang ilimnon. Kamag-ilinaway, magpinatsanay nga bagoong tuig, no? May mga nagkaladula nga kabuhi. Especially sa mga uma-subong, no? So kidahogid, no? Mati magsagad kamo di ang makabaran ka pinagusto. Kag waisang limit bala sa kaugalingon sa pag-inom. Tindi na mayo. Kapag kaon sa mamantikaon nga mapagkaon. Sige, 8 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagan. Labing dalapang doon nga mabarita ay makabanan sa mga balita nasyonal. Diretanay sa bahin sang sining SIM card registration, ikapila na subong adlaw. Ikatatlo ng adlaw ka registration nga makabanan sa bahin sang SIM card, no? Pero ti damo Japon mga kapalpakan. 180 kaadlaw ikabalent iya makabanan sa 6 ka bulan. Hasta sa bulan sang Hunyo dapat nakarehistro na, no, ang mga SIM card naton. May pila man na kabilog, no, dapat i-represto ginang imo na. Kaya kung hindi gani pagabot sa bulan sang Hunyo, nang kuan gina dayon kill.
ang NTC nagpaandam na, no? So kill gina subong or kill gina dayon sa bulan sang Hunyo kung hindi niyo ina maparehistro. Sa mga nagabakal parayon sa gihapon ang pagbaligya sa mga SIM card, pero provided pagbakal ninyo hindi nyo pa na dayon magamit kay nga kinanglanon pa nga registered ina, no? Agod nga ma-activate. Kay deactivated ina subong. So why gid sang problema? Anyway, ti iba niya kay kasiling siya, why gid na sa problema, no? Ang magparehistro ka sa SIM card mo. Kung why ka lang sa may ginahimo nga malain, no? So go ahead. Pero ti iba niya nga ti do mahilig sa una magpang-into, magpang-bahog, magpakunano na lang ay mo nila gamit ang SIM card, no? So ti nagatihin naman subong. Republica ka 11934 kon subscriber identity module o kon ining SIM Act frequently asked questions. SIM Act. No, sa pa ka ba sa aton sa mga kautorante subong, no, may mga nagaginawa man nga mga guide diri wa. Ang step by step ya makabaran nga guide, no. So ti una to nagreklamo ay sa kabugado nga ting pamatukan ining pag-selfie sa bahin sa registration ya makabaran sa SIM card. Kuwata ko mga lugar reaksyon ni makabaran sa pila ka mga kautoran naton. Labi na ginakaton sa nga mga abogado, no, diri sa bahin sang surad ya sang Bacolod. Kag ti mismong councilor man no, sa surad sa Bacolod Councilor Reniceto Novero. Samtang chairman sa Capitol House sa bahin sang City Council, Councilor Calao Pentevilla, no, may mga panumdoman kina makabaran sa aton sa nga mga kautoran. At the same time sa aton sa nga mga kabombo, no, with regards sa siring ti siyempre, no, mapagkaon naton bala, no, ang ginapreparar ta sa bahin sang New Year's Eve nga mangin kuan naton ina, no, mangin medianoche naton sa pagtakop ya makabanan sang kuan, no, pagtakop sang tuig 2022. So alungan taman kaglutuon tagid man kaglutuon ta ina kuno sang insakto, no, para iya makabanan nga ti kun kauno naton hindi magbatsyag ang aton siring tiyan, hindi magbatsyag iya makabanan aton siring lawas, no, kun matapok-tapok ang imo sa iyang kuan abi, no. Matapok-tapok ang imong tiyan. Ti laban-laban makuan gid, no, tawag sa niya, no, makabatsyag ka gidayon sang pagpalanakit sang imong tiyan. No, so sa mga palupok man, no, so hibaloon nato ni dapat wala sa may makalusot iya makabanan, no, nga kuan ano nga illegal nga palupok. No, sa kampanya man sa aton nga makapresan sa accidental firing or indiscriminate firing, no, kampanya sa indiscriminate firing kay kung sino man ang nagaposes ang armas subong palihog ikip gid ina, hindi pagpalokpon sa New Year. Ining armas lang makapatay sang tawo, no, pero lain man ang armas ato nga lupok yan, no. Grasya na ya, no, ang iyang epektos na, pero ning armas lang makapatay sa tawo, no. So kinahog gid hindi gid pagtandugon kag ti pangtiro, especially itiro mo sang bituon kay itiro mo sang bulan, sos maluoy ka. Sa biktima sinang slag sina kabalo ka mo, no, sa kun anong persa sina pasaka, mas doble o kun mas triple ang persa sina padalom. Kung ikaw iya makabanan ang mahulugan sang liso, sang bala halin sa kahawaan. No, sa ito itagid iya makabanan. No? So may tsimpo ka may lugar iya para dira makabanan sa bahin sang siring pagkuan, ano, pag palupok sang aton sa sari nga maklase iya makabanan sang armas. Sige, 14 minutos sa nakaligad iya makabanan sa takna nga alas 7 sa gabi. Diba sa aton sa riga pagpalagan o pagidabing tulopang doon naton kag mga balita ti area, no. So sa mga tagparbati naton at the same time, no, sa bahin sa aton sa iyang mga kabombo ang panugyan naton sa sining pagsugalaw sa bagong tuig, no. So tililipon kita sa aton si tagsa-tagsa ka mapulian kag mag-upod ka pagsinadya. Hindi na ka muna gay lagaw pa kudiin nga mga lugar no, biyahe, no, kay usually kon New Year ganti tawhay aton nga mga dalan. Tawhay aton nga dalan kon New Year, no. So ti
may mga nagapinasikat nga daan dira. Sa tion sang New Year, no, sakay sa motor, no, higtan sang lubid ang lata kag ipadalagan iya para makagahon. So ang resulta nagakaladisgrasya. Kay nakainom, no, kung ano na ang pamatsaga nila, kay nakainom sila. No, so resulta nagakalamatay. May nang bungguan mo ng poste sa kuryente, bungguan mo ang poste sa street lights, bungguan mo ang mga pader. Hindi kada madido. So amo na sa panugyan daw ay makita ginakulang para man sa aton sari nga mga kauturan. Ano pa gito mabalita yung mga kabaret sa aton sari nga pagpalagad report karon ni Bombo Dennis Rubica. Naman sa aton sari nga pagpalagad ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. No, so mga balita naman yung mga kabaran sa bahin sang probinsya, no, sang Negros Occidental, no. So may report si Bobo Dennis with regards sa saring proyekto sa probinsya na inagurahan o kon nga inagurahan iya sa masunod nga tuig. Mga proyekto ini, no, sa ato sa provincial government headed by Governor Bong Lacson. At the same time iya mga kabanan, no, sa mga kauturan senaton upo dira, no, si Vice Governor Jeffrey Parra. So kamusta ang aton nga mga GO? Ang alkalde sang syudad sa Bacolod, no, Mayor Alfredo Benitez. Bauho, may ara pa sang mga post diri mga kabanan sa iya sa Facebook page. Siling niya, no, last night, I went to the different departments involved in releasing the JO payroll to make sure the payrolls will be released before the year ends. Nagpautot naman siya. I understand your plight. Kay uhon tani nga sistema nga dumaan na para mangin mahapos para sa tanan na pag-release ang sweldo sang empleyado sang gobyerno sa Bacolod. Sino ginapabati-batian niya sini? No? Mayor Alfredo Benitez, ang suka mo do ginakaon mo man. No? So may ginapabati-batian naman sa dimi-silingan mo na, let's forget o kay uhon tani nga sistema. Ano pa nga sistema ang kay uhon mo na? No? Kaya anom na kumukabulan da sa pwesto, da mo pa nang imo nga halambalanon. Ay, way tupo, way parehas classic mayor mo kamo niyo. No? So anong problema daw, anong sistema daw? Ang problema ay subong sa imo. Ang imo manifestasyon nga hindi lang isa, kundi duha, kundi tatlo gid. Kabulan nga way mo masilduhan ang GO mo. Manghugas ka pa sang kamot mo nga do si Punso Pilato ka. Kay uhon tani nga sistema nga dumaan na. Way sakbalo anom na sa kabulan nga nagpungko sa pwesto bago la sa mambal kay uhon. Sa imo na administrasyon na tabo ang delayed nga sweldo nga 3 ka bulan. Hindi na iya kay ban. Mo na ganing akon nga ginapunto diri, no? Nga siling ko sa 7,000 nga GO kung ikumparar ta, GO ni Mayor Bing Nerardia, way ta ka tilaw bati, no? Ngati may nagreklamo to nga GO nga wala masulduhan. 7,000 ka mga GO sang Nerardia administration, no? Pagbulos sang Benitez administration sa 7,000 gipanaog sa 5,000, gin papanaog pagid sa 3,500 ka GO, no? Nga balon, ngati amula ni ang may appointment amula ning swelduhan. Ang ibanto nga 1,500 volunteer. No? Nagsugal mato sila iya kay abi nila kun kuan man sila mo, no? Abi nila maswelduhan misla. Abi nila matagan man sila sang matagan man sila sang appointment. Nagwa wala gid, no? Nagpa-kuan naman sa nagpapapil naman sa kay gusto niya gid ipagwa. Nga bisan 3,500 lang ang GO, no, niya sa administrasyon, no, masarangan kag still, no, ang pangmanwa sang syudad sa Bacolod makayata hindi ka 7,000. Amo naman ang gusto iya ipagwa. Pero sa 3,500 sus Mariones de Garapon. 3,500 sini pa miselduhan 3 bulan. Muna sa daw kuan lang bala, no, masiling lang iban niya ti amo na kuno, no, daw gina criticize sa previous Mayor Benitez. Alam nga ba criticize na patuya ang nagligad administrasyon kada tapos na to.
Ti ang battle cry nyo, no? For a change man, ti din ang change ni. Ito naglala pa ganyan, ang GO nagantos pa ganyan. Disyembre, no? Kag Pasko, wala ganyan masulduhan. Di karon may promisa naman sila to, nga tapos tuig no. Masulduhan ini tanan. Ang lain pa ang gratuity pay ang mga GO. NFA pa nga bugas. Wala gid ka mo gahalong no. Wala gid ka mo kadudla sa National Food Authority no. Ang bugas ang NFA baho no. Ang bugas ang NFA no, kung kanon mo nagato lokal ang imo nga balatian no. Gahapo ka kung ano ka no. Ang bugas ang NFA daan. Kagwanta pak mo maghatag na sang pamaskwa sa GO nyo nga ang bugas alin sa NFA. Di nga haw, hindi ka mo daya makapasikat abe, no? Bisan mahal-mahal na pero at least quality. Hindi nga doon ka mo sa mga baratuhon ka magsagad daw, nagwa ka ro daw, ginbarat nyo pagid ang mga GO. 21 minutos sa kaligan sa tak na alas 7 sa gabi di sa aton sa nga pagpalagad, di man sa aton sa nga palatuntunan. Sige, no? So may isa pa gid bala ka bahaw, no? Pero feeling ko no, ang buta, no? Ano gid ang pagkilala no, sa ginatawag yang bossman? Makuan gani nila, makita nila si Albi, no? Masaling bus. Ano ang pagtulok ang pamangkot, to? Ano kadako ang pagtulok ni Albi sa inyo? Kada mo simbahon niya kamuda, no? Kagti, subong nga nakasulod diri sa Bacolod. Ang mahambal ko lang sa inyo, no? Pasensyahan nyo na lang siya. Kaya nga, nagdaog siya mo. Ano blang istorya ang gagalinuwa sa kabarangayan subong? Sa mga kapitan nga iya, no? Nga nag-support sa eleksyon. So nagasiling siya nga matapos sa iya termino, ang bata niyang pabuslon niya. Mayor sa Victorias. Paano yung taga Bacolod? Goodbye. Amo na, no? So ginasiling ko sa inyo, nga kuan ni saya, no? Gambler ni saya, kagkabalo ni saya. Maghampang, no? Kagti mo na ti bagod sa kwarta niya, no? Taas noo gina saya. Bagod sa manggad niya lins pasugalan. Bisan legal pa na iya, pero ti mangkuton mo ang simbahan ni moral na Japon. Diba? So mo ni karon ang sitwasyon sa diri makaba hasta mintras nga mambal ka mo kung kagati sa pupuhon kamo iya makaban no ni Mayor Alfredo Benitez. Bisan labo niyo sa bato. Wala na guro may makabulos nga taga Bacolod nga main mayor de kundi bulos-bulosan na sa pamilya niya. Kaya ti pinasulod niyo na di si boss. 23 minutos sa kaligan sa tak na alas 7 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad. Di man sa aton sa nga para tuntunan, no? So may mga report pa karon ng patrol, no? Bombo Cherry Grace sa Santillan. Magata kita ng pila ka mga from dome, din balik kay kita pagkatapos kita magsinis. Standby. Fire safety tips. Mga bagay nga dapat himuon agud malikawan ang sunog samtang nagasilibrar sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Bantayan ang mga ginaluto, ang mga sebo nagikan sa mga ginaluto nga pagkaon para sa New Year ang mahimo nga halinan sang kalayo kag magatugas sang sunog. Ang pagpalayo sa mga bagay nga madasig dakpon sang kalayo nagikan sa ginalutuan kag pagbantay sa mga ginaluto ang importante suwong nga New Year. Check yaron ang mga suga kag wires. Ang pagbutang sa mga suga sa mga balay kaangay sang holiday lights kag mga decorative lightings kaangay sang festive string lights ang manami para sa New Year. Bangod makaisa lamang sa isa ka tuig nga makabutang sang holiday lights. Ang mga wires, plugs, kag bulbs ang mahimo nga naguba nga wala nato ni baluan. Gani dapat nga check yaron gid ini antes pa man butangan liwat agud nga malikawan ang short circuits kag fire incident sa tion sa pagsugata sa bagong tuig. Itugyan sa mga professionals ang paggamit sang palupok. Dapat ang mga fireworks ang gabiton lamang sang makaibalo sa paggamit sini bangod hindi na masadya ang pagsugata sa bagong tuig kun mayara sang gindala sa emergency rooms bangod na samaran gikan sa paggamit sang palupok. Kun luyag mo nga mangin safe ang imo pamilya kag mga palangga sa kabuhi subo nga bagong tuig, mahimo man kalikawan na lang ang paggamit sang palupok.
nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos. Sa aton siring nga pagpalagan, oras sa Bombarradio Bacolod Philippines Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Nagkabaragang pati diri sa aton nga para tuntunan sa Zona Libre. Sige ra, ari na kita makabal sa aton siring nga segment ang New Year Around the World. Ano sa aton siring nga pagpalagan sa subong siring nga gabi, no? Sa mga kautoran naton, no? Diri sa aton siriman nga mga kabombo. Standby. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Pamangkot, sabay sa ato sa mga kautoran, paano naman kita mag-celebrar sang bagong tuig ang mataga Kingdom of Norway, nga isa ka Nordic country sa Northern Europe. Ang Norway nga ang neighboring countries ni amo ang Sweden, Finland, Russia, Denmark kag United Kingdom nga may kapital kag largest city nga Oslo. Kag ang mga Norwegians ang may kadamuon sa karon masobra sa 5.4 ka milyon. Ang Norway ang pamunuan sa ilang monarch ang ilang hari nga si King Harald V o kon the fifth kag si sang Prime Minister nga si Jonas Gahr Store. Maria sa matumulo sa mga Norwegians sa mga Kristiyano kag nagapagaduha lamang ang ila Church of Norway. Amoy na rason ko nga ang madinuagon man kag extra special man. Ang ilang pagsaulog sa bagong tuig bago lang natapos nga Pasko kag sa nagahilapit nga bagong tuig nga lunsay White Christmas kag White New Year bangod sang madamol nga snow nga nagatupa dulot sang winter season. Kangay man naton ang mga Norwegian families na nagatelepon sa New Year's Eve para sa isa ka espesyal nga dinner sa ila balay o kon sa cabin o kon height sa ila family member o kon family friend. Norwegians love to bring in the New Year in high spirits of joy and happiness. Kaangay man sang halos tanan nga mga Norwegians nagasuksok sang bag-o pinakamatahom nila nga bayo
sa pag-welcome sa New Year. Ang mga pumuli diri ang nagatinamiwan ay isang Happy New Year sila official language nga Norwegian nga nagasiling Good night or, no? Good night or. Sige, ari sa piya kalinya, no? Ato sa bisita sa buong gabi si Ma'am Shella Joy Solivio Olsen, no? Nga nag-start dito sa bayan sa Hamsand sa Norland, Norway, no? Taga Santa Barbara, Iloilo, banog 17 na katuig, no? Sa Norway ka nagatrabaho bilang auxiliary nurse o auxiliary nurse sa isa ka home for elderly, no? So 40 years old na si Ma'am Shella. Kagati siyempre, no? May duha na dito ka mga kabataan. Welcome na to, no? Ato sa bisita sa buong gabi si Ma'am Shella Olsen. Ma'am Shella, good evening. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Ano oras dira sa buong sa Norway, Ma'am Shella? 12:35. Sang hapon. Oo, sa hapon. Yes, oo. So, good evening from the Philippines, no? Ma'am Shella, upod mo diri sa buong gabi. Si Bombo Pons Espino, no? Dari live kita sa Facebook kag sa bahin sa 6:30 kHz sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am Shella, no? Hibuloon na to, no? Kay sa initial ko din nga background, majority gali sa mga Norwegians is mga Christians man, no? So, speaking sa New Year, ano ang mga ginaselebra o kung paano na kamo magselebrar sa New Year this December 31, Ma'am Shella? Bale sa diri sa Norway, daw ano man daw sa Pilipinas man, pero ang kinalain lang gid ya kay since nga monarchy kami 7:30 sang gabi amo na ang daw official nga ano bala nga nagahatag sang speech ang king. Tapos na gina-broadcast all over sa Norway. Daw ano gid siya daw kumbaga ano ba tanan daw nagaano gid gatanaw gid sang TV pamati gid sa speech sang king daw mo na bala. So daw mo na ang call time kumbaga, no? Oo, daw 7:30. call time, oo. Hindi mahimo ang New Year's Eve kung wala sang speech ang king. Okay. No, so most probably mga ano ka dugay na ano kalawig, no? Ang speech sang king ninyo dira. Depende man kung isa ka oras, may ara isa ka tunga. Kung daw ano man dugay kisa may duha man ka oras. Si King Harold V, ano? Oo. So kumbaga ano amo na siya Ma'am siya ang iyang mensahe, no, sa mga sa Norwegians sa New Year message niya? Daw daw gina sum up ya bilog bala nga kumbaga daw gaano siya gina sum up yang tanan nga mga thank you, mga kumbaga ano ba daw Consolidate, oo. Oo, daw gina-summarize siya ang bilog nga tuig kag kung ano dapat ay pasalamat, kung mga muna bala daw message of Thanksgiving daw amo na. Inspirational message tanan ano? Oo, nga makapa-inspire, no, sa mga Norwegians, no, on the next coming years pa or sa pagsugod naman sa bagong tuig, no, kumbaga mo na. The whole year nga 2022, Ma'am She, ginasummarize niya na kung ano mga pagtilawda, no, sa Norway. Oo. Tama. Kag kung ano naman ang posible kag dapat ngayon sang Norway and the next year, no, 2023 naman daw mo na. Daw mo na ilang Okay. So kataw meaning to si tutok gigali ang tanan sa mensahe niya, no, Ma'am She? Oo, tutok gid sila ya pag 7:30 na gapulungko na tanan. Mga before 7 na pungko na, tanaw na, ready ng TV. Kung sa kung sa hita ka sa cabin ba. Kung sa cabin ka ti radyo, kati syempre wala mga kuryente mo muna. Okay, no? And then after sa Ma'am She, ano na 'yon? Actually depende sa mga location, pero sa amon dire kay countryside kami mo uma gid ya. Okay. Di amon niya ga dinner kami na iya mga around 5:36 para nga maka-prepare na kami mag-start ang speech sang king. Tapos after sina sa card games, mga board games ang mga adults inom-inom,
ang mga bata hampang-hampang mamuna tapos waiting for the ano Mm. 12 PM Okay. ay AM. Hindi ka muna Oo. magutom kay 5:30 pa lang sa hapon nanyapo nanyapo na ka mo. Di ready pa man ang lamisa. Ara Ang pa man. May bilhin do pa man gali. Tapos damo di da sa table may mga Oo. kay ang ila diri kung sa aton sa Norway ay kung sa aton sa Pilipinas nagaano kita mga 7 mga 13 fruits, Oo. mga 7 dishes, mga muna ila diri wala na sila ya. Mm. Ano lang simple lang. May duha ka kasudan okay na na sa ilaya bungganan na. Oo. Oo, hindi pareho sa aton nga ano. Tapos ano ang ila diriya is may mga may kinahanglan may 7 ka cookies nga homemade na amo na Wow, ilaya. oo. Kaya amo Okay. na ginaano ginakaon-kaon, dessert, daw ano pitsi-pitsi nila mga cookies, mga chocolate, Mm. nuts, mga muna. Okay. So ginahimo sa meaning to say ang mga taga Norway gay kabalo maghimo cookies gali sa balay lang ya no? Oo, tinapay, Oo. tanan niya tinapay, pati tinapay na dalasa mo. Mm. Katahom no. So anyway, amo na siya no. So meaning to say 5:30 gamay-gamay lang na nga kaon no? And then pwede ka balik kung Gamay-gamay na nga gutomon. kaon, Pero ang actually ang ilabi pagkaon kay ka mga heavy gid, heavy ba daw Oo. bugat gid ya sa tiyan niya maski gamay lang kaunon mo, daw madugay na ya matinir dugay. Oo. Kay Like ang what? usually nga ginakaon nila diri is ano mo mga Meat? ang sa ako nga mother-in-law daw traditional na gid niya nga iya gina-serve sa amon is ang ano ang ginatawag nga pinatchot. Oo. Daw ano ni siya ng dried kag ano ba ginpad air dried daw ginahang siya nga ano nga ribs sang karnero. Mm. Hmm. Tapos day before sina ibutang mo sa tubig, huluman, tapos Oo. i-steam mo 3 hours, tapos i-serve potatoes, mga bean sprouts, damo mga ano veggies nga side dish mga mumuna. Tapos ng ano ba daw liempo na siya pero ang tawag nila ribba. Mm. Daw sa side diri sang baboy na amo na siya. Mm. Ang ila Oh. usually ginakaunti puro heavy. Di man sila magutom dayon. Oh, dugay matunaw, no? Muna. Dugay matunaw, oo. Okay, no? So amo nang ilang specialty no during every New Year gid na. Oo daw amo na usually ang gina-serve nila nga mga pagkaon daw mga muna wala sila yaga serve sa mga daw pareho sa aton nga mga spaghetti, mga daw wala na Mm. sila ya. Okay, no? So Wala. oo, sa mga dessert nila na Ma'am She, ano? Ang dessert nila usually daw ang ano daw same siya sang ano sang leche flan naton. Oo. Pero wala lang siya sang ano daw hindi siya wala sila gagamit sang condensed milk pero gagamit sila sang fresh milk. Mm. Ginatawag nila nga vanilla pudding. Mm. Mm. Oh. Tapos may ara sila nga daw tradisyon nga rice porridge. Daw ano Oo. ba daw linugaw nga style ginabutangan na siya sang ano sang whole nga almond. Tapos kaunon nyo na kung sino man ang makakuha sang portion nga may almond daw amo na siya ang ano ba ang Mm. swerte nga maging sweet ang iya nga next year mga muna. Mm. Tapos sa mga bata ginatagaan sila sang ano almond nga daw ano man Mm. marzipan gris embut ano na sa daw ano na siya daw sweets nga daw kurte nga baboy nga made sa ano sa almond nga gin crush ano ba di na ko kabalo sang English sorry. Mm. Oo. Amo na siya. Ay, okay, oo. Sige. Anyway, pag sugalaw sa bagong tuig daw, ti mo na, after sina, tinulog man dayon, no? Depende man depende Tiga may ara paaga. nga padayon para sa tunda sa Pilipinas nga padayon pa inom-inom, sadya-sadya muna. Mm. Okay. Ti ma'am, ano, may uso man ang firecrackers dira? Uso man ang firecrackers pero ang ano lang diriya is may isa lang gid ya ka place nga ginapaano
Ah. nga pwede mo dira kamo mapa ano sa inyo fireworks. Mm. Hindi May pareho sa aton sa designated lang yan. Pilipinas nga maski balay-balay ano. So kumbaga maano kaya magwa ka sa inyong daw village na tapos kadto kamo to sa isa ka lugar nga kung diin pwede ano ang mga fireworks palpukan sa fireworks. Oo. Okay. So, may designated, may kung hindi ka abi, no? Kung hindi ka abi, tawag sa nani, no? Pati, may mga corresponding penalties man. Oo. Oo. May ara gid. Tapos may time slot sila ya kung saan ka lang yung mapalupok ya sang imo nga fireworks. Hindi pwede nga magpauna-una kada ya nga alas 4 lang sapon pamuno kanaya sang palupok-lupok mo di na pwede di. Ay, gali, no? Oo. Reklamo kay mo sang imo neighbor daya kadtuan ka sang pulis. Oo. So, that's why nga, why gid sa abisang may, no? Why gid abisang may naga-violate. Daw hina ang violation sa mga amuna kay daw sila ya. Sigano mapriso ka didto kay mo sa presuhan sa New Year. Mo gani. Kag sa kuan bala ma'am, ang mga fireworks display, andun ko may ara. May ara man kami pero Oo. hindi gid ya pareho kabungga sa aton sa Pilipinas yang magasto gid sila ya sang damo-damo nga kwarta para mabakal sang amuna. Amon diriya like sa amon community nag-ano kami yan nag daw bayanihan para magbakal sang damo nga fireworks tapos amo lang na para tanan makatan-aw no need ka na magbakal-bakal sang gamay-gamay kumbaga ang baklo na lang namo niya mga pasirit sa mga bata do mo na lang na bala. Pero ang mga dakko nga mga nga mga fireworks ya didto na kami sa sa isa ka place kumbaga tanan tingob na. Okay, no? Ti kataho magali So, ang mga kabataan ti amo gid na, no? Dapat mang responsible man ang mga ginikanan sa no? Kay ti basi bala kun aga katabo sa Pilipinas kap mulot maplupok kinakasindihan basi dira Ay, mo maglaw. Wala gid Why? hindi pwede. Hindi pwede. Tapos may sila ya magbakal kaya sang fireworks ya mamangkot na ya ang tindira pila ka mo sa balay nyo baka duha ka tigulang duha ka bata tagaan ka mo na ya sang daw protector sa mata bla do antipara nga style muna gamito nyo kung kamo magsindi kamo sang inyo nga fireworks. Okay, so Kag perti gali ka tag-aw. stricto, no? Mm. Di ba yung kay ini mga pasirit, di no ginapasugtan naman lang sa mga kabataan. Oo. Pero ti gamay-gamay malang amon ginabakal kay maharlika kaayo. Swerte ka mahal. Oo. Tagpila man, ma'am. Mahal kaayo diya daw hindi daw ato niya sa Pilipinas ka baka kaya pasirit. Ang gagmay nga na. Oo. Ambot ambot na lang. Kung i-convert mo siguro mga 300 pesos. Ang gamay na nga pasirit. Bala. Ibakal mo na pagkaon, busog ka pa. Di ba na bala? Oo. Kaya muna ikunti ang mga bata. Ya gamay-gamay lang na ya. May duha-duha lang na sila ya kapakya. Tama na na. Oo. Aha. Mm-mm. Sige. Anyway, ti daw kanami magali no. Doon na ma-enjoy. For how many years ka na gani dira, ma'am siya? Manog 17 ako sa January 6. 17, ano? Ti daw Oo, na use ka 17 na lang years. gid na di sang New Year gali da sa Norway. Oo. Kaisa lang ko nakapuli sa 17 years ko. Kaisa lang ko kapuli sa Pilipinas nga Christmas. Oo. Tag New Year. Anhon mo na ano kay dira iya gurong Oo. panertihon mo yan, di ba? Kag gid ya lain niya ang diriya ang Christmas diriya hindi ka pwede mag-holiday. Oo. Lalo na sa akon nga sa type sang amon nga obra hindi wala ginahatag nga holiday na ang Christmas. Summer kay mo ya ka puli muna. Kag ang New Year, no? Away man ko mo holiday guro da sa 1. Wala ya. So, Diretso imo obra. May obra gid ya gali, no? Dinigig kalusot ang city mo sa inyo da, ma'am siya. Daw hindi gid daw hamba ko gani ni daw gabuhi ko isa ka barangay kung sa bagay kung sa Pilipinas kani okay naman lang tani nga Oo. basta-bastante okay lang ba importante upod mo pamilya mo pero ti direya lain gid ya. Mo gani man. Anyway, ti may Oo, family ka naman da. Nga ti nangin inspirasyon naman sa trabaho. Why na sa problema ang trabaho, no? Importante
nga maayo lang lawas ta. May bato man tabla. Amugid eh. Oo eh. Tabla, no? So anyway, Oo. Norway, ano ganing inyong dialect dira? Language? Norwegian. Norwegian. Okay daw, Oo. hindi ko kabalo mag-pronounce ibla sang Happy New Year niyo. Ano ni siya gani? Got night R? Gotnit or. Got nit or. Yeah, oo. Oo, so Happy New Year gali ina, no? Sige, Happy no? New Year na. Oo. Okay. Merry Christmas dira, ma'am siya. Ano? Guyul. Uyoy? Guyul. Guyul. Oo. Oo. Okay. Sige, sige. Kasi Mm-mm. anyway, mayo man, no, at least naka-share ka man, ano, sang New Year niya dira sa Norway. No? So, ma'am siya, live kita sa Facebook, kagti dito sa Santa Barbara, no? Mm. So, labot mo tong signal sa Bumbo Radio Bacolod, Basi may mga greetings ikaw, ma'am siya? Greet ko lang ako nga tita kag mga cousins sa Kabangkalan, Negros, tapos mga amon nga pamilya sa sa Santa Barbara. Mm. Okay. Mm. Family, ano na siya, ma'am? Tulivio, Saludares, Ong. Oo. Tamo tong mga children mo kay ina, no? Ang arada ginano Oo. kita, nadula na sila pag return ta sa tani. Nagnaog sila sa dalom, nahuya. Okay, sige. Anyway, Ma'am Sheila, Joy, Solivi Olsen, thank you gid, no? Sa time diri sa Bombo Radio Bacolod. Halong ka mo dira and ano mga eventualities kag mga ano dira makakontak kami balik sa inyo. Winter da subong ma'am, no? Oo, winter. So medyo turutog now. Say na. Eto po. Yeah. Oo. Ako niya ba na nag-abot? Okay. Mangkot din niya bata. Sige, sige. Oo. Okay. Sige. Halong ka mo dira, Ma'am She, in advance Happy New Year. Happy New Year man sa inyo Okay. Sige. Salamat gid, no, Yeah. Ma'am Sheila. Ma'am Sheila Joyce Olivio Olsen, direktamente sa Norway. For the next edition of New Year Around the World, how the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic, only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oy, sige. Ato sa ring New Year Around the World yung mga kabanan sa Norway. Good night or. Amo na sa Darlene kuno mag-pronounce no sang Happy New Year sa language siya nga Norway dyan. Sige, no, tubong Santa Barbara to, no, sa probinsya sa Iloilo pero dito na nakapamana kag nakapagabuhi sa bahin niya makabanan sa Norway. May duwa na to ka mga kabataan, no, ang ining aton sa ring kuan no nga bisita subong sa ring gabi naman sa aton sa ring pagpanagad. 52 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Naman sa bahin sa aton sa ring pagpangalagad, no, diri sa aton sa ring panatuntunan. This time, no, check naton mga kabanan. Kay karon dugay-dugay may kompod nato, no, ang chairman sa Committee on Health sa bahin sang City Council. Si Councilor Calao Pentabella, no, kay istorya kita di sang kuano no, sang mga measures, panugyan, tips sa aton sa ring mga kauturan sa sining pagsug-alaw ta sa bagong tuig. Sunog goot-goot ang aton sa nga traffic pero ako personally pagisin gaupod sa bitaw sa sining pagpangayo sa dispensa. Kay every December lang ini, no, basta Yuletide season, no, nagagutok ang aton sining nga mga dalanon. Diri sa syudad sa Bacolod, ti pasinsanta nang bitaw, no. Kati di ta maka-expectar na nga kag hindi naton niya makontrol gidayon ang volume sang mga salakyan diri makabaga sinulod sa bahin sa syudad ya sa Bacolod, no. Ti anon lang, tawo lang kita, no. Ang sakya kanamo damo ti may forces ta limitado lang ini, no.
So importante ang makabanan ti indiri sa laksyon na regular ta na sa komprehensar road okay nagawa. Mula na sa mga intersections to dira lang kita nagaginuot along downtown area. So but this comes January, no? I hope nga ma-adjust na naton ini, no? Kag main permanente na naton kay so far so good gid, no? Naging maayo gid ang epekto sini sa one-way scheme, traffic scheme, no? Sang sudad ya sang sa Bacolod Traffic Authority Office o konsang bitaw. Di ba? No? So sa mga kauturan naton, no, at the same time sabayan sa aton sa nga mga kabombo, no? So mapasensyahan ta na pero paabot sa Enero kung amo man ni Japon or maglala pagid sobra pagid kalala. Tedlaw-adlawon naman naton ang bitaw no, para ka maka-formulate naman sila sang maayo nga kwandra, no, nga tawag sa gani, no, maayo nga skema, no, sang dalagan sang aton sa nga trapiko. Congratulations gid Sir Ben, no. So bag-o gina ti publishingan ta dayon no, Sir Ben, no, ang imo sa nga car bag-o no, kay parang at least mangin safe ang travel na sa matag adlaw nga tanan. Sa issue sang palupok kinawing DOH, no, nagakampanya ti damo man Japon nga baligya sang kwan sang turutot, no. Ang DOH so nagakampanya man diri makabanan nga ti likawan tanay ining kwan pagbaligya sang turutot, no. Although nga ti kwan na siya, no, may mga paghalong pasubong sa COVID kabalo ka mang DOH sa isa Amerika in siya nga pinakanerbiyoso. Pinamanika nerbiyoso nga klase sang hensya sa gobyerno ang Department of Health, no. Kati subong daw nagakadlokan pa sila Japon sa COVID nga tanan subong ti kadto kumubla, no, sa mga barangay-barangay, ti mga binulangay subong sa Jana, tapos way nagaga-face mask kasi ninggitanay na gani, ito paray nagatripon-tipon na gani. Di ko matsagan ko sa DOH, sa do ka killjoy man, no, nga klase sang kwan, klase sang hensa, sang gobyerno, kung amo na dit sansa nga ti ang tao makaulo income, no, tapos ang ilaya daw, daw gusto pa nila iya nga pauntaton bligya trututo. Nami sa inyo, guro, pang turutot, ay. Nami sa inyo, guro, pang turutot. Kay ti, hindi ang ilalang galig ginaparugyan sa indiring, at nabla sa managabaligya, hindi pag-i-allowed nga testingan, nga muni-amuni, no? Guti bag-o na, ginaputos sa isang plastic, no, ang turutot. Dayon, testingan, dapat testingan kung gahunin o kung wala. Ti namin ni siya kay daw kwan bla daw hampang at ses nga touch mob, no, kung ano to matandog mo tong iduso mo, no, tini sa turutot kung ano matistingan mo, ti kung hindi mo na mayong hunin niya, hindi mo na napag-ibalik. Kaya basi matistingan naman na sang iban kag maglinaton-laton ang laway sa da. Kay nervyoso ganing DOH. Nervyoso ka klase sang hinsya. Ti bayan ta na mga kultura nato kay total manageable naman niya. No, tanay ta vaccinated na mahalos kalabanan. Ti kinarespectar ta man to iban kay nagpabakuna, okay naman lang na. No? Pero ti sa subong nga tiyempo kada umom na ning tsansa nga tanan ti medyo halog-halog na gid. Nagaantaman niya sang bisan pa paano makapangalipay sila. Di ba? Tag sa palupok sa isyu sang palupok, no? Sa Pope John Paul II Tower ti bulon tabi ni karon, no? Sa kay Bombo Cherry kay ti dito karon live report si Bombo Cherry, no, sa ato sa nga Pope John Paul II Tower para ma-check na makita to sang kwan, ano, sa mga binaklanay sang aton sa mga kamaran nga mga kauturan sang palupok. Sige, para sa piyak linya ang chairman sa Committee on Health sang City Council si Councilor Calao Pentabella. Councilor, may gabi live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Councilor? Go ahead. Mayong gabi, Bombo Ponce, mayong gabi sa ato na televiewers, no, kag tagparamati. Salamat sa liwat, no, sa tinion kag tiyempo, no, nga makahinon-anon kita kag maka-update sa aton pumuloy. Yes, salamat gid Councilor, no, sa saring tinion, ano. So ginlabot ta mo ikaw, Councilor, kay gusto ta man ibalaon mo, no, from your sa chairman as ang Committee on Health sa City Council, ti una bis siguro, no, ini mapagkaon, no,
no naton nga ginapreparar sa medianoche kag sa Mapalupo. Kunahon to sa mga pagkaon, no, ano maprogyan naton bilang chairman sa Committee on Health sa City Council, Councilor? Well, una sa tanan, Bombo Pons, no? Salamat sa kahigayonan. Salamat sa imong programa sa pag-upod ug pagduso, no, sa aton mga reminders ug mga health protocols sa bilog na tuig, no, kay medyo damo-damo man ang aton nga mga ginatalakay nga mga issues kag mga sa Luis mga health nga problema, no, din sa of course sa COVID, sa mga cholera, sa dengue, sa leptospirosis. Naglabot kita sa monkeypox, medyo na natungkad na ng tanan, no. Amo na nga salamat sa liwat, may kahigayonan kita nga maka-remind sa aton pumuluyo, labi na nga manugtapos ang aton bagong tuig. I mean ang aton nga tuig kag salubong sa bagong tuig, kabay pang tanan, no, halong halin sa pagkaon hasta sa mga tubig nila nga ginakuan, kay kabalo ang tanan nga medyo sensitibo subong, no, Cholera. ang issues sa mga pagkaon, no, kay damo-damo, no, ang ginproblema naton sa ang kolera. Hindi lahog-lahog nagliligad, Bombo Pons. So i-remind na lang aton pamuluyo nga maghalong ang kada isa while we enjoy, no, the holidays, and we are all excited, no, sa pag-celebrate sang New Year. Halong lang kita, no, pag ugyunan naton sa reminders nga ang health protocols ara gid sa gihapon. Oho, may arap bla ko isa ti bangod sa kasakuon bla, Councilor, no? Padali bla ang pagluto sa mga pagkaon ti without knowing nga makaon nila, kung kaisa alang-alang pa, so magsinakit ang tiyan kay banya ganiti magpanos, no, hindi kabalo makaon, maapektuhan ang tiyan nila. Yes, ang ginatawag ta na food poison, Bombo Pons, no. Halong gid ang kada isa kay insakto ina, no, sa excitement kag sa padali sang kung gisa sa pagpreparar kag salubong sa aton mga pinalangga nga pamilya. Medyo kung gisa hindi ta mapreparar sang insakto, halong gid kita, no, kay hindi lahog-lahog ang aton pagsulod sa ospital, biskan outpatient lang, masyado naging kamahal, no. So ang tanan ginapanawagan nga maghalong lang while we all anticipate for a brand new, no, tuig sa palaabuton naton nga New Year. Oo, mo gani, no, kay subong uso naman gani, no. Hindi ba lang mga ready to eat nga mga pizza, Councilor, no, nga kusidente mabakal mo lang bisan diin, ginasakay lang gani sa tricycle, pero I mean balati ginainit lang na dayon ti pwede na dayon iya makaon, ano. So dito kung na-check naton ini kag kung sa bagay ti duway magani sa ang kaso mangani, no, ang report nga muna ang kaon na naglaim matsyag nila. So okay lang na siguro ng mga homemade kag ready to eat nga mga pizza. Well, ang panawagan naton dra ang ginatawag ta Bombo Pons, mga ambulant vendors, no. Actually amo nang isa sa pinaka problematic, kada storya namon sa City Health Office, kag sa iban nga mga agencies, amo nang isa sa ginaproblema naton, no, kung paano naton ma-secure ang aton nga mga constituents, aton mga pumuluyo, Okay. Okay, to. Sa ilon na lang sa number niya. Dali lagi, Councilor, matawag na kami sa number mo. Rekta ka na lang sa number niya. Okay daw, idigid mayo, no, ang iyang signal subong. Dalagid, no, 4 minutos sa kaligad sa takda kalas sa 8 sa gabi sa aton nga para tuntunan. Hindi ka na magliwat da. Sa number ka na lang. Balikan naton, no, makabanan si Councilor Calauot Montevilla, no. Kung sa bagay gusto ta pa ni paklaro bla, no, atong nagligad nga kuan ba outbreak naton ti daw pasalamatan ta daw nagtahaw-tahaw to, no. Ang outbreak naton iya makabaran sa bahin sang cholera, no, diri sa bahin sa syudad ya sa Bacolod, no. So ti karon matugnaw ang tiyempo,
masabi nga nagaulan, no? So ti isito itagi na, no? Nga hindi makita makabanan makuan dira, no? Tsambahan, no? Sa malain nga mga panwertihon. Diri sa bahin niya sang kuan, no? Sa sitwasyon ta sa sudad sa Bacolod. Mga bilang vendors naton, no? Sa bagay ti ang tandog talang ni, no? Kay because nga daw kakuan lang gid bala initon lang tapos pwede na dayon ibaligya. Pero ti okay man na. Kay ba man sa nagreklamo, meaning to say ti na prepare man gusong gusto. Kaya wala sa malain nga pagkaon, no? Hindi ka ma-poison sa pagkaon kung maayo lang pagluto sina. Kung magkaon ka dapat, no, sa dili makabanan, kuan na, no, nang i-check mo si mutan, no, pwede na Japon tilawan. Di karon ko aslom na niya karon kag may baho na karon tinungwa niya. Piliton mo gid. Ikaw pa karon ang mahulog na sa bahin sang kontrobersiya. Sige, no, so 5 minutos sa kaligid sa takda alas 8 sa gabi sa ato sa pagpangalagad, no, diri sa bahin sa ato sa nga para tuntunan. Sige. Karon maano ako dito, no? Wuti-wuti ko di karon, no? Sige na balik siya. Sige, balikan nato na si Councilor Carlo kada bisong aton sa nga signal. Councilor, ara ka pa da? Bombo points pasensya gid nadula ko kadali pero Yes. gasunod ko sa imo nga mga hinun-ano, no, sa imong Sa- programa. Oo. Insakto ina, no, nga amo na ang isa sa pinakadako subong, no, nga problema nga ginadiscuss namon sang City Health Office kung paano ma-ensure, no, kag masigurado nga ang pagpreparar sa mga ambulant vendors naton nga nagabaligya sa kadalanon Mayo ang ilang pagpreparar kag makapasar sa aton sanitary nga standards, no, sa food preparation. Okay. Sige. Anyway, kaso kadto kita sa mga firecrackers naton, no? Kay although every year do nagadubo ang firecracker related injuries naton, siguro do nagbugtaw no magida mga kauturan naton nga hindi kay kita da mag-engage gid totally, no? Ibakal ta na sa pagkaon, labi na gid subong ang pagmahal guro sa presyo sa firecrackers. Isa man rin guro sa marason nga daw gamat-amat naman dula ang gana sa aton nga mga kauturan diri bakal, Councilor. Oo. Yes, aton panawagan, no, kada may kahigayonan gani, especially sa pagsalubong sang bagong tuig nga maghalong ang kada isa, no. Hindi kabayad ang matabo nga aksidente, wala naman ginapangayo sa kada panimalay, no. I'm sure by now damo naka-experience sang mga wala gina-expectar nga aksidente. So maghalong lang ang tanan while everybody, I'm sure, is excited, no, nga mag-enjoy sa pagsalubong sa bagong tuig. Swerte ko na ang pagpalupok. Halong lang tagyapon, no, kay sa kinabalaton wala sang replay, no, kung mautdan kita sang tudlo o kung maigo ang aton nga kuya, hindi ta ka replay, no, hindi ta kabayad kag sa kinabalaton magtuon na, no, sakto na kay bumupons, magtuon na kita sa mga nagkalatabo sa nagliligan, no. Halong lang ang kada isa while we enjoy, we celebrate, no. Reminders lang na, no, kay sa kinabalaton ang pagbaligya nga daan subong medyo ginatagan ta area para maging legal ang pagbaligya. So halungan ta lang sa gihapon, no, magbaligya especially sa mga panimalay naton kag sa ugsara naton. Mo gani man, no? So mo nang importante. Anyway, daw na-curious ako dibla sa aton nga mga firecracker zone o tagsa ka barangay kasi lingko councilor. Ano to kung pila na ka percent ang magsunod sini kay pero na sitwasyon abi diri Mandalagan, stasyon sa Bubo Radio ang firecracker area abi ato to sa kuan ano sa daan nga Barangay Hall. Ti makadto ka pa to para nga magpalubok. Daw na bla councilor? Actually, amo nang isa nga ginkadlaw namo, no, paghatag sini sa ila sa mga temporary permits. Oo. Amo nang isa sa ginkadlaw namon kay medyo kung sa baga kilanlan tagitun-an Mayo para sa dason tuig kiti do hindi klaro ang paghatag sang mga areas ni sa mga temporary nga mga sellers. Kag ang mga areas kag ginhatag
Sa barangay. Ang pag-check care sa mga ginabaligya nila bala. Ngati, of course ang ibanda basi balagin recycle na lang. Kaya mas mayo gid nga ma-check care man ang ang mga items nga ginabaligya nila, no. Amo ba gani no? Anyway, sige lang. Ti aton parugyan naman lang kita pero kung may mga aksidente, ti mo lang na bala, no? Daw ko nami na lang gid diabla ang balon nga ti way kabi nagpamati mo, way kabi halong ti lantawa na. Exactly, amo ginapanawagan naton Bombo Pons. Labi na nga kada panimalay siguro kada pamilya may mga nagkalatabo na sang nagliligat no nga mga aksidente. Amo na nga kinahanglan iwasan tagid kag maghalong lang kada isa. Oo. Medyong iban adventuroso gid kaayo at your own risk na naangwa, no. But again sa ginambal naton dapat amo na bla responsibly kiti may mga kaingod kita, may mga tupad balay kita, at may mga kabataan no nga nagaupod sa aton pagselebrar sang sa lubong sang bagong tuig. Sige. Kasalor, thank you gid sa saniyang time and advance happy new year sa imo kay sa imo nga pamilya. Salamat gid. Bumbupon sa bilog nga tuig nga pag sunod nimo sa mga programa kag aton mga tikang. Salamat gid nga madamo sa dako nga bulig no kag ginadayawt ang programa sa pagpalabot sa aton pamuluyo no. Sa aton pamuluyo be responsible lang kay kada isa luyag mag-celebrar kag mag-enjoy halong lang ang kada isa no kag we hope to see a brighter 2023. Happy New Year kag halong kamo Bumbupon kag ang pamilya. Sige, salamat. Councilor Calao Pentevilla, Chairman sa Committee on Health sa Bayan City Council sa syudad sa Bacolod. Di kabay pang hindi nyo na pag-take for granted ang mga panugyan no namon sa inyo every year amo gini sa 15 ko nakatuig no manog 16 na ko katuig no sa Bombo Radio amo gini pero ginabalik naton every December no ang paghatag sa program nga maghalong gid kita especially makabanan sa siring nga mga palopo. Sige, 12 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Ano man sa ato sa pagpalagad sa palatuturan Zona Libre. May mga nabili na kita nga mga panumdom, no? Balikay kita. Standby, Bombo Dennis Rubica. Nagkapunta sa Bombo Dennis sa mabalita sa Provincial Capitol. Pagkatapos, gidamang sini. Standby! Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon, amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radio Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo. Ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kaag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and Balik na rin makabanan sa aton nga pagpalagan. 30 minutos sa kaligid sa takna sa sa gabi. Ano na ato maswerte nga Daily Joe winners sa subong nga gabi. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa rin isa sa mga swerte nga Daily Joe winners sa subong sa ring nga gabi. Igabot na kag-verify sa ato sa ring nga FDA representative. Nagamit sa proof of purchase Nescafe. Kasi gigamit ka proof of purchase pa taga sur nga porsyon sa ato sa ring nga probinsya, no? Sa Negros Occidental, medyo malayo-layo makaban. Pero ti lapit man ang guro biyahe kun series bus, no? Taga Pontevedra, Negros Occidental. Banwas ang Pontevedra, Negros Occidental. Congratulations kids sa kay Amanda Saludes. Amanda Saludes sa Pontevedra, Negros Occidental. Daw ka ng 500 pesos sa cash, 500 pesos sa words and goods. Pinasulod sa Valdez ang Orocan. So dapat honor before 8 o'clock ba sa aga, ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga i-claim mo imo sa ring nga premyo. Or sa basi ma-forfeit na, hatag na mo ina sa masunod nga winner. O kung magabot kami liwat, nga mo ang mangin winner. So Amanda Saludes sa liwat sa Pontevedra, Negros Occidental. Congratulations! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 31 minutos. Nakaligad sa tak na alas 8 sa Gabit Sector. It's time sa Bombo din sa mga balita sa Negros Occidental, Provincial Capital. Sa pihak kaliyan sa naton, Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bombo Pons kadamo sa mga proyektong natala na gali nga pag-blasingan kag anigulaan sa masunod na tuig. No? Ini mga project sa aton nga provincial government bumupos ngayon wado mo dili pila kay mga national offices, no? Ini karon ng ginpahayag kay na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, no? Subong adlaw ni bumupos katapusan nga adlaw sa mga trabaho, no? Sa aton government employee nabalik sila next year na. Labig bakasyon nila ang bumupos, no? Una diri nga nakalista nga mga pigilan sa blessings and inauguration ang muling pagbukas, no? Sa nga bago nga organic bagsakan draiya sa may tupad kiling nga porsyon sa atong lada nga food terminal sa atong dra nga New Palapala bla Peaceport naton nga Bumpons, no? Muling una, no? Then sunod dire ining pag blessing maka-inaugurate sa bag-o nga LTO office, no? Dito sa Providad sa probinsya, dito sa may Manayaw-Sayaw, Barangay Mansilinga, dito ba sa may economic highway nato mo post dumanta. Yes. Speaking sang fish, fish Peaceport to dabla na aton nga pamla ng Palapala. Ano to ko na-check na nada sa aton provincial government ang reklamo da nga ang mga kiluhan da may daya tag 300 400 gramos. Pa kwento na bumpon sa kaya daw last time login check da sa aton city municipal provincial kilala administrator. Tatuligan nagambal daw nga nagbakal sa 1 ka kilo nga bangros, no? Kulang 3 guhit 300 gramos. Hindi ako na yung bumpon. Isa na to ka kilo gin kwa iya para buts balay niya gin kilo niya sa iya kiluhan kulang. Mag 300 gramos, 3/4 lang bumpon. Sa muna. Kasi sobra-sobra naman ang nga panaya ila da. Isobra, Jesus. Pamintaha, mabalik mo na Japon sila, tinga, mamangaranon kaya gin sila na dayon. Huwag sa 2 kaguhit. Hindi ka man magdelanto mo. Tsakto bayad mo. Dapat tsakto man yung bulyong sige bakal mo. Kuwan na niya. Ibalikan na liwat na ipa-follow up na kung na-check nga ba sa ako dumapos so din ko na dagin patigayon na da sa aton nga probinsya, especially sa aton nga kuan ba nga aton city provincial legal office pagi sa aton dra nga security and security and safety division nga gintang lantaw na da mga kiluhan bumuposa. So muna una ining bag-o ni sa building nga muning organic bagsakan, no? Nga tanan nga mga organic products na sa ito ay nga mga
ethnic farmers dalon no ibagsak gaman ibaligya bumupons. Then ining pag blessing man kuno sa pag inaugurar sing bag-o man nga opisina sa Land Transportation Office Bacolod, no? Dito ni sa property sang province dito sa may area sang Manayaw-Sayaw, no? Barangay Mansilingan, da sa may economic highway na ton. Kung mo po ining part na daw at least ko magsala daw mga 1.5 hectares ang ginatang na da sa probinsya sa dalom sa administrasyon ni former the late Governor Alfredo Marañon. Da kay tingila din nga LTO office sa may Cottage Road, gutok-gutok na da mo. Kita mo kung adlaw da ang lagyan da, gutok na kay magtimbang na parkingan sa masakyan sa Parinyo. So dito malapad-lapad ini. Scheduled ini for January next year, no? Ning blessings and inauguration. Kaya inang bayaan da lang building sing LTO, katiyam na da property sing province mo, sa likod sila skilid ning building blessing Boy Scout, no? Iya pa na da sing probinsya. Sunod kay Administrator Diaz, nga inang properties na dara, lakit ng Boy Scout building, ano sila nga patinugan no, sa multi-purpose building. Ibutang man. Kag of course, isa man to sa ginambit ni Atty. Diaz nga mabutang man sa daw quarters Labong Pons, sining mga taga Negros naton blang may mga pasyente dira sa sa Corazon Locsin. So da man da plano nila na malapit-lapit ina dira ang old ang konang bayaan dang pisina o area sang LTO na sa sa ginatanaw nila nga butangan silang daw quarters sa mga nagabantay. Then of course ang sa may corner dito sa tumada sang SSS corner sa Lacson Cottage Road may building pa na lang ginagamit sa Winning Women Center la sa DSSD. Do expire na ko ng kontrata nila sa probinsya. So isa man sinatanaw nga butangan mo da sa building man o ano da nga pwedeng butang nga sinaton nga may gaman man niya sa aton nga probinsya. Kaya of course, yung pala pili nato Atty. Diaz, ini nga aton nga the ongoing da construction sa Provincial Administration Center, bago tawla da nga PAC, pati ginasugda na naman niya construction da, gasukot-kotan sang sukalo, maniglis yung sugda na da, sumatamat na, isunod kay Atty. Diaz nga full schedule man kuno ang pag-obra na karon sa aton nga bag-o nga Provincial Administration Center. Kay iban pagid nga mga economic enterprise project sa aton probinsya next year kuno mo pas magadugang pagini no damo pagid sa mga pagapatindugon no nga mga economic enterprise program o projects sa provincial capital. Pamatianta si Provincial Administrator Atty. Ray Prando Diaz. Next year, damo kita pagabuksan i-blessing ni Gov ang aton nga bago nga organic nga bagsakan dira sa tupad sa food terminal, ang aton nga shared facilities that will process mga food products naton from our different nga mga stakeholders nga may mga utan, karne, isda nga pwede nila nga mapaprocess i-blessingan man na ni government, no? And of course, ang iyagid nga gina-request is ang aton nga bulk water supply. Damo sang excited about it, and that is going to solve a lot of problems health-wise nga gin-encounter naton such as cholera, no? Nga plague sa aton damo nga LGUs from north to south. So matamat na ni ang aton nga mga projects, no? Ang LTO sa Bacolod City will also be inaugurated on January. We are just confirming the attendance ng isa naton ka USEC from the DOTR nga mag-attend gid siya, no? So na-energize na pagotang LTO sa Mansilingan sa Manayaw-Sayaw. Dito sa may New Economic Highway, dito sa may tupad sang Paglaom Village, drama na yun. So, masaylo na to sila.
we will also bless that and inaugurate. So ang aton diri nga ang daan gali diri sa tupad sa Hall of Justice together with the BSP, hopefully ma-develop naton into a multi-use building. Brown ta naman bi Cyber Center 2 and butang taman na isa ka level abi para sa Boy Scouts, and then according sa ila lang floor area ang kinahanglan, no, and then butangan ta pagid sang halfway house para sa aton nga mga utod nga nagahulat sa Corazon Locsin. So I think that's the most appropriate area, kay lapit lang siya, lalakton siya. Ang budget for that, ipatunan taman na liwat. Feasibility study will be conducted for that area. But I think it's agreed in principle already that that's the best possible use for that building, for that land. Well, ang isa pa gidra nga subject for development ang aton nga DSSD. Kay iyan na sang Women's Center, no? Why na siya contract, naglapse na siya. So that is another area nga pwede naton nga mapaminsaran how to best use it for public service. Asa din yung attorney makapulso yung na next year? PAC arana, no? So far so good ang schedule based on the program of works. On time man sila, no? Wala pa ang building, wala pa ko update from the engineering kung saan o gid masugod ang PPP project that na-approve before the previous administration. Tayan at balantayan tabong ponsa no sa next year. May mga sugod na operate ng mga income generating project no sa probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat kay Bombo Dennis Rubica. Report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. 40 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Remind ko lang winner naton, no, kay Amanda Saludes ang Pontevedra. Negros Occidental, ma'am. I hope nga nagapamati ka gidira, no? Kag I hope nga makaabot ka man diri. On or before 8 o'clock buwas sa aga para nga mag-claim diri makabanan sang imo sining premyo, no, diri sa bahinsang istasyon sang Bombo Radio. Di sige, no? So diri kita lito naman kita sa mabalita ning kan sa patrol, no? Po sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Diri man sa aton sa iyang pangalagad, no? Sa karon naton ang mapreparasyon man sa aton Maritime Police. Sa sining siyempre ka dinaguso pang mga pasahero, no? Kadamo-damo pa sang mga pasahero naton iya makabanan sa kuan, no? Sa bahin sa mga seaports naton, no? O kaya sa mga airports kaya nga gaw pala uli, no? Sa sining pagsugalaw iya sang bag-ong tuig, no? Diri karon iya sa aton sa may bahin sang kuan, no? Sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kag-check naman, no, ang sitwasyon dira sa firecracker zone area na to, firecrackers area designated, no, kung sa dinti dira lang pwede makabaligya, kamakabakal ang aton sa mga kauturan sang mga palupok. Si Bombo Cherry sa patrol, Che, please come in. Yes, Bombo po, live kita diri subong sa firecracker retailer area kung sa diin Bombo po nga maaga-amat-amat naman diri damo ang tawo nga bakal sang mga palupok babapos, pero si karon pag diri naton karon babapos ang mga manog baligya kung kamusta ang ilang baligyaanay diri babapos, pero mauna kita danay babapos kung kamusta ang biyahe sa seaports, especially diri sa Bredco sa syudad sang Bacolod babapos. Di suno kay Police Sergeant Robert Imatong Jr., Office in Charge sa headquarters sang Bacolod Maritime Police Stations. Mga biyahe subong sa seaports is matulutaw-hay man ka na babapos, daw average man lang babapos nga daw amo lang sa gyapon ang normal lang gid nga biyahe sa mga tagsa-tagsa ka seaports, kag especially nga magsaulog kita sang bag-ong tuig babapos. So subong mayara naman sa mga seaports officers naton o kon mga kapulisan sang maritime officers nga yara naka-deploy sa mga tagsa-tagsa ka mga
puerto ilabi na gid diri sa kabilugan sa probinsya sang Negros Occidental. So sa kaluy-an man babapos no, zero incident ang mga na-record sa aton mga maritime officers sa tagsa ka mga seaports ilabi na gid sa Burgos, Escalante, kag San Carlos sa babapos kag sa diin pa nga mga seaports sa bugos probinsya sang Negros Occidental. Ano naton ang maritime PNP maritime naton partner gid o naga-coordinate gid sa mga Philippine Coast Guard naton, mga local Philippine National Police diri sa syudad sang Bacolod kag ang PPA Bombo Poste gina-secure ginila ang mga tagsa-tagsa ka safety sa mga pasahero nga gapakadto sa tagsa ka mga puerto kag pabalik man diri sa syudad sang Bacolod Bombo Poste. Amo man ang mga ginakargahan o kanang mga cargo trucks bala Bombo Poste amo man na isa man na gina secure Manila ang mga tagsa-tagsa, hindi lamang ang mga pasahero, kundi ang mga kargaman o kung ginakargaman sa mga tagsa-tagsa ka mga barko, Bombo Poste. Naghingyo ini nga Philippine Maritime o kung PNP Maritime nga kabay pa nga mag-cooperate ang mga tagsa-tagsa ka mga ahensya man kag ang mga civilian sector naton samtang ini sila nagabiyahe Bombo Post kung sa diin man sila padulong. Amo pa na Bombo Post no ang function sa nga PNP Maritime daw pareho man lang ini sila sa mga pulis apang gina-secure nila ang mga water territories sa Bombo Post. So Bombo Post iyari bala pamatian naton siya Police Sergeant Robert Imatong Jr. ang office in charge sa headquarters Bacolod Maritime Police Station. As of now, ang situational report as part ng trabaho namin bilang member ng PNP Maritime Group, particularly dito sa Negros Occidental, Bacolod City Maritime Police Station, ang seaport areas na kung saan nakadeploy ang mga tao namin, accordingly sa situational report nila, okay naman ang biyahe ngayong araw, December 29, ongoing pa rin. And then sa mga frequency ng mga tao, wala pa naman nakikita na yung average siya. And then ang incident negative pa nga naman ngayong as of now nga oras. Yan, kailangan namin talaga maki-coordinate sa mga partner agencies katulad ng Philippine Coast Guard, dito sa jurisdictional na PNP, sa local PNP, and then sa PPA and any parts of the Negros Occidental kung saan nakadeploy ang mga tao para matutukan namin talaga ang real na sitwasyon ng mga lalo-lalo na yung mga public safety para sa mga pasahero na pupunta sa kanilang mga pamilya or yung mga pabalik. Isama na rin doon yung mga cargo trucks, yung safety din nila. Kaya kailangan namin ng lagi ng cooperation sa other agency and sa mga civilian sector. Ang PNP Maritime Group, ito po ay nakamandato to perform all police function, ensure public safety, internal security over Philippine territorial waters. Kumaga sa pangkalahatan na lang to na rivers and coastal areas, sa mga coastal barangays, sama na rin sila doon. To include seaports, harbors, ang mga wharf, kung saan yung mga nagbibiyahe rin na mga biyahero doon sa inter-islands, may mga wharf doon, harbors, and to sustain the protection of the maritime environment. Ang protection, law enforcement side na ito. Law enforcement, yes ma'am. Sa Negros Occidental, meron po tayong nakadeploy per area. At lahat po ito ay 6 po, pero 5 dito ay
seaport siya. Dahil po naka-break yung sa ngayon ma'am, meron po tayong mga tao ngayon na dinivide sila. Meron po ma'am na dalawa, meron po nakalagay sa Banago, dito sa Banago PPA, sa Bredco Port, sa Cadiz Commercial Port, sa Barcelona Port, sa Escalante City, San Carlos Port, yun po San Carlos Port. Generally peaceful, kaya wala pa. Makadepende pa rin ma'am kung ano yung sa situation. Ating mga kababayan dyan, mga may balak na umuwi sa kanilang probinsya, sa kanilang lugar para makasama yung mga pamilya. Number 1 po to, ang ating safety sa ating sarili. So alam nyo naman dapat yon bago kayo aalis sa inyong bahay. O kung maiwanan nyo man ang inyong bahay, kailangan nyo siyempre safety. Ngayon doon sa pagbibiyahe po, magdala lang po kayo ng kaya nyong dalhin, para hindi kayo mahirapan. And then sa mga kasama nyong mga anak, mga magulang, kailangan din natin silang bantayan lagi. Lalo na kung on travel kayo, kasi minsan may magkakasakit, di naman natin gusto yan. Kailangan naka-ready lagi dyan ang ating yung kinakailangan sa nagamot, halimbawa lang. Huwag kayo magdala ng pinagbabawal sa seaport kung magtatawid kayo, lalo na yung mga bladed weapons. At saka alam nyo naman yung mga pinagbabawal talaga. And ang pinakasimple lang para huwag kayo magdala ng bladed weapons kung wala man yung permit. Kung mag-transport man kayo, dapat magtanong muna kayo sa mga authorized personnel sa seaport kung ano ang kailangan, ang pwedeng dokumento na i-proseso para madala nyo ang mga gamit nyo. For the safety na rin ng mga iba nyong mga kasamaan sa pagbibiyahe. Okay. So, bamapos natin kabay pa nga mangin na matauhay lang sa gihapon ang pagbiyahe, especially magsaulog sa bagong tuig. Kaya suno man sa Philippine Coast Guard bamapos, padayon sa gihapon ang biyahe sa mga ro-ro vessels, especially sa December 31 kag January 1. Pero wala pa sila nakapost kung kung ano oras ang mga gasugod ang biyahe bamapons. So, bumapos natin kamusta naton diri sa mga gabaligya diri sa firecracker zone o kanang firecracker retailer zone, kung kamusta ang baligyan ay diri, especially natapos 2 days na lang, no? Yes, 2 days na lang gid bumapos masaulog na kita sang bagong tuig. So Sir Melchor, mayong gabi, live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod si Bombopons. Mayong gabi man sa tanan. So, kamusta sir ang baligyan? Kay 2 days na lang, ma-celebra na kita sang bagong tuig. Kaginasang temprano pa ang mga tao nagamat-amat man diri pamakal. Buwas siguro basikon dutay na gilang mabilin. Kay wala manggig kami nag-full kwansang stock, kay ang chimpo sang nagliligad kalain. Subong ang stock basi kung kaluyan buwas 30, basi kung ang 31 bala daw mayara pagin mangguro tigdutay na lang gid mangguro mabilin. Di madugang ka pa sa mga stock mo di sir? Hindi na gid mangguro kay kakapoy gid man magatubang permi sa customer nga perti kadamo. Amo na lang gina kung ano lang dira ang sa ibabaw, amo na lang gina siya nga kon ibaligya. Sabay pa nga maubos ni sir. Kabay pa kuntani kag buligan sang Bacolod nun, naton nga mga kauturan nga magakarisla diri kag magpamakal sang amon mga produkto nga mga firecracker kag pyrotechnic. So far sir, wala man nagsaka ang presyo sa mga firecrackers. Amo man sa gihapon sa pagsugod namon sa pag-display, ang presyo amo lang sa gihapon wala na nagsaka. Ano mabakal da subong siya? So sir, ano ang mga palupok nga bakal gid? Para sa triangulo, wheaties, whistle, candle bomb, mga luces, sparkler. Basta sa sampigado, mabakal na. Okay. Kung ano mga pilang kapital ni Sir, sino nga ni? Si Sir, ano sa gani? Si Sir Melchor Bombapons. Melchor, ano apelyido ni Sir?
Melchor Deriado. Derian. Mga pilang Deriada, kapital ni Bambapons. sir? Bambapons? Mga pilang kapital niya sa iyang stolda? So sir, mga pila ang kapital mo sa imong store? Gamay lang dahil mga 20,000. Tapos gapangasada lang kami diri dahil. Tapos ang iban kung sino dadang stock ginabuligan namon alsada kag ibaligya diri. So kaluy na amat-amat naman bawi sir? Sa kaluoy sang mahal nga Dios nga amon nga kuan na matamat na gid man. Pero hindi pa gid man sila engage nga kuan na gid bawi pagid bala. Basi buwas. Hasta na lang kamo digan magbaligya sir? 31? Hasta sa 31 sang gabi. Oho. Kasi may mga minor da Bumbocheri nga nagabakal? So wala man guro mga minor diri sir nga gabakal sa inyo nga store? Hindi mo man na malikawan kay upod man nilang ilagi ni kanan. Pwede gid sila kabakal kung upod nilang ilagi ni kanan. So Bambapons pwede ang mga minor makabakal diri basta upod ang ilang ginikanan. So every year ara na nagid na si Sir da? So pila ka na digan katuig gabaligya sir? Sa kaluoy 1978 pa ko nagsugod asa sa karon nagabaligya sa gihapon palupok. Oh. So anong eksperyensya niya Bumbocheri? Every year mag 31 ubos. Anong sa likod niya na ubos na. So sir, sa pagbaligya mo, syempre pila na kadekada nga pagbaligya mo, anong mga eksperyensya mo sir sa paglabot 31 ga ubos man gid ang imong baligya? Sa kaluoy ubos gid man na siya kay ang 31 kinanglanon gid man na niya sa nagapalupok. Kag ang iban nga daw hindi mahilig kag mo naman kaupod sila sa nagapalupok man sila. So dahil gapangita man sila mabaklan, gabakal man sila ka magpalupok man. Bambapons na ti Basi may kabay pa bargain nga si Sir da sa 31 ha? Bargain sale? Gani, oo. Ti sir, kung may babilin, ti may bargain sale man tagi na iwat Offer? diri. Ay naguro na day may mabilin kay mabilin siya na kung mga damage ginagamit naman ng namon kag ginapalupok man. Bambapons, ti diri na kamagalaga sa ulog bagong tuig, sir? Hindi giga pauli gid kami. Mga alas 10 ang gabi, himos man kami ka magpauli sa amon panimalay. Kahit daw man ang amon pamilya. Sa amon. So Bambapons ti sa pilaman kadekada nga baligyan ay din sir ti so far ga ubos gid ko na Bambapons basta magtapak na sa 31. Okay. So Bambapons live diri kaupo da si Sir Melchor sa firecracker zone sa Bredco. O sa reclamation area, ini si Bumbocheri Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Sige. Salamat kay Bumbocheri Grace Santillan. Reporter kan sa patuloy mga kabaura sa Bumbo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 55 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Dugangan tayo banta nga mga talakayan, no? Hatag tadugang nga mapanumdom. Standby. Fire safety tips. Mga bagay nga dapat himuon agud malikawan ang sunog samtang nagasilibrar sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Bantayan ang mga ginaluto, ang mga sebo nagikan sa mga ginaluto nga pagkaon para sa New Year ang mahimo nga halinan sang kalayo kag magatugas sang sunog. Ang pagpalayo sa mga bagay nga madasig dakpon sang kalayo nagikan sa ginalutuan kag pagbantay sa mga ginaluto ang importante suwong nga New Year. Check yaron ang mga suga kag wires. Ang pagbutang sa mga suga sa mga balay kaangay sang holiday lights kag mga decorative lightings kaangay sang festive string lights ang manami para sa New Year. Bangod makaisa lamang sa isa ka tuig nga makabutang sang holiday lights. Ang mga wires, plugs, kag bulbs ang mahimo nga naguba nga wala nato ni baluan. Gani dapat nga check yaron gid ini antes pa man butangan liwat agud nga malikawan ang short circuits kag fire incident sa tion sa pagsugata sa bagong tuig. Itugyan sa mga professionals ang paggamit sang palupok. Dapat ang mga fireworks ang gabiton lamang sang makaibalo sa paggamit sini bangod hindi na masadya ang pagsugata sa bagong tuig kun mayara sang gindala sa emergency rooms bangod na samaran gikan sa paggamit sang palupok. Kun luyag mo nga mangin safe ang imo pamilya kag mga palangga sa kabuhi subo nga bagong tuig, mahimo man kalikawan na lang ang paggamit sang palupok.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, balik na rin mga kabanan sa aton nga pagpalag 2 minutos sa rakaligan sa takna alas 9 sa gabi. Ato sa rin nga New Year Countdown, tato na lang kadlawang nabilin, bagong tuig na. Ato nga makabombo kag mga ka-Star Nation.
Sabi na sa Santos Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. All Bombo Radio Philippine Station.